Sa Negros Occidental naman, mga Narekober yung ebidensya sa Nasunog nga Buluthuan sa San Carlos City ipaidalum sa lab test. Nakatutok Aileen Pedreso. Tatlo ka ebidensya ang ipadala sa Bureau of Fire Protection sa San Carlos City sa National Headquarters agud ipaidalum sa laboratory test. Iniagud matumod kung anong posible ginhalinan sa sunog na nagtupok sa building sang Kolehiyo de Santa Rita. 14 días antes mabalaan ang resulta sa investigasyon sunod sa BFP. Basis of evidence, ipadala natin sa National Headquarters for further investigation sa action nga arson laboratory para ma-determine ang cause of fire. Nakapakig-angot naman ang BFP sa pamunuan sa Buluthuan para sa affidavit of loss kag insurance. Samtang nagpatigayon sa inspection ng building officials, agud may ibaluan kung kinahanglan bala nga gub-on ang nasunog nga building nga 90 ka tuig na ang kadugayon. Nagpalabot man sang pagkasubo ang San Carlos City LGU sa natabo sa Buluthuan, kang natala na nga maghatag sang bulig sa apektado nga mga estudyante. Sa subong temporaryo nga nagatiner ang pila ka working students sa isa pa ka campus. Specifically as to financial or any other assistance, it will be determined pa at the level of the mayor. But we still need to check if ang 7 to 8 na evacuate natin sila ng pagpunto. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.